Ang subject naton pagatunan karon mga kabyanan kag mga kautoran. Natiguluhan siya ang Dios nagatanaw sa tao. Ang atong text kapag atunan makita sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 26. Aton pagabasahon, tanawa ang mga pispis sa langit, wala sila nagasabog o kung nagaani o kung nagatipon sa mga tambubo kag ginapakaon sila sa inyo amay nga langit noon, hindi bala kamo mahal pa sa ila. Mga kautoran ka mga kabyanan, kung kaysa may ara kita sing mga concern sa atong kinabuhi nga masiling kita daw ginpabayan kita sa Dios. Apang atong dumdumon ang siling sang Ginoo nga ang mga pispis gani nga wala silang nagasabog o kung wala silang nagatipon sa mga tambubo, apang ginpakaon sila sang Dios nga nagpalangga sa ila o kung sa ila. Hindi nagpaintindi nga hindi ta magsabog. Hindi na paintindi nga hindi ta maningkamot. Hindi na paintindi nga hindi ta magtrabaho. Ang buot sing kanon sa Ginoo sini nga ang aton pagpaningkamot naupdan ina siya sing pagsalig sa Dios. Ang aton pagpaningkamot nga hindi kita magakabalaka kung ano ang mahimo nga mangin buwas sa aton kinabuhi. Kay kun ang mga pispis gani nga magagmay ginsagod sang Dios, ikaw pa utod, kita pa ayhan, atong dumdumon nga sa panahon sa pagtugas Ginoo ang mga pispis kag iban pa nga tinugas sa Dios, natuga ini sila pinaagi sa pulong sang Dios. Apang kung imong basahan ang Biblia sa ikanom kaadlaw, ang tawo gintugas sang Dios nga ginumul-umol sa Dios sa iya kaugalingon nga kamot, kag ginporma niya sa iya kaugalingon nga porma, sa iya kaugalingon nga dagway, kag ginhuypan siya sang kinabuhi kag nahimo siya nga buhi nga kalat. Bud sing ganon, kita espesyal na klase sa mga tinuga sa Dios. Lain kita sa mga kapispisan kag sa mga kasapatan. Muna nga siling sang Ginoo, ginakumparar kita sa mga kapispisan, gina-encourage kita, ginapadasig kita nga kun ang mga kapispisan gani ginsagod sang Dios, labaw pa kita nga saguron sang Ginoo, kay labaw pa kita nga palangga sa Dios, mga kautoran ka mga kabyanan. Kung mong basahon ang bersikulo 36 sang Mateo 6, aton basahon ini siya, siling niya diri, apang pangitaanay ninyo ang ginharian sang Dios, kag ang iya pagkamatarong kag tanan ini nga butang igadugam niya sa aton. Mga utod, mga kabyanan, ang una lang itong himon, pangitaon talang ang Diyos. Una sa tanan. Kay inang aton mga ginahandom sa kinabuhi, ang aton mga ambisyon, kag ining tanan naton nga ginapanghuna-huna, kung ini kabubuton sa Dios, idugang lang ni sa aton. Way kita sing dapat kabalakan sa aton mga inbuas damlag. At aganta ka mo sa isa ka istorya. Sang isa ka poor families, sang isa ka Lutheran church dito sa Warsaw, sa Poland. Nagabot ang panahon nga siyado gid sila kapigado sa ilang pagabuhi. To hindi na sila makabakal sa ilang pagkaon. Dayon ang ilang landlord gusto na pahalinon sa ilang puluyanan nga ginaistaran. Ang pamangkot diin sila magakadto. Isa ka gabi tungod kay sila mga matinuuhon nga mga tawo nagluhod upod sa iyang asawa. Ang iyang banaglod nangamuyo sa Dios, nangayo sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami. Abi ninyo mga kauturan, mga kabyanan, sa dira nga ikaw magapangayo sa Ginoo, ang langit abri sa matag isa sa aton. Siya magasabat sa aton pangamuyo. Pagka tapos nila pangamuyo, abi ninyo ano natabo, may nagtuktok sa ilang bintana. Kaya ang nagtuktok sa ilang bintana, hindi tao, kundi isa ka uwak nga sa una ginsagod sa ilang alulo kag ginbuhian. Ginpasulod nila ang uwak. Pagpasulod nila sang uwak, kay naanad man dito, naghapon dito sa ilang sa sulod sang ilang balay, kag ilang namatikdan nga ang sa tuktok sang uwak sa iyang bik may ara sing ginakagat nga sing-sing nga ginbili niya dito. Sa tapos sina, ginpakita niya o kung nila nga mag-asawa sa ila pastor kung ano ini nga sing-sing. Kaya ang pastor nakakilala sa sang amo nga singsing nga ang tag-iya sinigali amo ang hari sang Poland. Dayon
Balik dito sa hari sang pulan ang singsing, kag ginistorya sang pastor ang eksperyensya sining duha ka magtiayon sa ilang kapigaduhon. Bilang pasalamat sa among hari, ginhatagan sila sing kaugalingon nila nga balay, kag ginhatagan sila sang mga sapat nga ilang pagabuhion kag sang ilang uma. Amo ina mga kabyanan ka makauturan ang pagpalangga sa Dios sa iya mga tao. Palangga ikaw, palangga kamo sa Dios. Ang Dios hindi magabiya, provided nga kita magapanawag sa Dios. Mga siling sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 7 kag 8 atong pagbasahon diri. Siling nga diri, pangayo kag kamo hatagan, pangita kag kamo makakita, panuktok kag kamo pagabuksan. Kay ang tagsa-tagsa nga nagapangayo nagabaton, kag ang nagapangita makakita, kag ang nagapanuktok nakabuksan. Abyan utod diin ka man karon sa bahin sang kalibutan, samtang imo kini ginapamatian nga mensahe sang Dios para sa iyo. Hindi magkabalaka, palapit sa Dios, sing hanuot panawag sa iya, kay ang saad ang bisan sino nga nagapanuktok pagabuksan. Ang bisan sino nga nagapangayo hatagan sa Dios. Ang Dios isa ka maalwan nga Ginoo. Ang Dios hindi magbiya sa imo, kag ang Dios nagapalangga sa imo.